Pero unahon ko lang niyo ang DSSD Bacolod actually sila support kuan lang man ni sila mo support team sang DSWD. Pero kabalo ka kung kaisa kung mag-amuning nga balita nga nawadaan na o ay pasang dugang nga pondo nga napadala, silang kubasing DSSD pablay ang sukton di sang tawo, hindi ni sila iya kay why ni sila akuan diri gabulig lang ni sila. We have Ma'am Pasita Tero of DSSD Bacolod. Ma'am, how are you? Good morning. Hello, good morning, Sir Art. Mayong aga sa pananatag palamati. Ga-expect ko nga siling ko this Saturday, 17 and 24, may ara kita payout, pero I was informed and it was posted sa Facebook naman sa DSSD Regional Office 6 nga way nagali pundo kag way na siyang patigayunon nga payout. Siling ko basi blakon pati ikaw da ma'am sa office mo tukbilon sa mga Bacolod nun? Oo. Galing kayo nga ito ng paghatag isang educational assistant. Ilang dito na yan naghalin sa DSWD. Correct. Region 6, no? Ang ina nga information, halin man na sa ila sa DSWD. Nga wala na kita sa pondo para ikanagtag. Oo. Kag ano man sa ila lang ang data kung pila pa ang more or less gina-estimate nga on pending or ara ang application nila pero ti why funds why mabalaan ma'am kung pila ang para sa Bacolod supposedly no? Wala pa kay supposed to be ang sang last week to mga in-expect nila to mga 2,000 plus ang nahatagan naton. No? So, ang ila pagpanagtag bala per district depende man sa kadamuon sang nag-online. Pero not necessarily gani ang iban to online. Ang iban to gin-cater naton from those na in-drop box ang DSWD tungod nga wala ga signify sila pagkadto nila sa SM na wala sila mga internet connection. So, consider ato sila, tagaan sila prioridad sa nagigad ng Sabado. Yes. Ti subong ma'am kung lang tawon naton ang dato siya kung kabilugan nga nahatagan na sa first, second payout. More or less kay ang last week ang nabaton ko man information coming from you is 516 no? Nagligad pa niya mga 1.7 million pero total ma'am mga pila na sa Bacolod City ang naka-avail. Alin sang first to sa may Ayala, mixture to sang damo nga may lain-lain to nga banway. So butang tabi ang Bacolod sa to siguro mga 100 lang ang naserbisyuhan. Second week which is puro na Bacolod, we are able to paid out mga 585. And then so mga 600 to 700 na. Pagka next na week to September 3, may ara kita nga 615 something mga. Kag sang nagligad lang kit na Domingo, naka-paid out man kita mga 706. Okay. So, amo lang na ang naserbisyuhan ta for Bacolod City. I see. More or less. So. Okay. So, kung natawon naton, mga 2,000. Sila sobra, oo. So, ang 2,000, more than 2,000, kung i-times mo i-multiply mo sa ginbato nila. Oo. Hindi ko wala ko ginakaptan subong na exacted no pero siguro magagadala sang last week mga 1.9 mo ang bayran natin no so utang ka dira sina sa 1.5 okay to 1.9 times for naka-payout no so mga sobra man 5 million ang aton nga nahatagan. Yes, ma'am. Pero kung lang tawon ta, ini gamay-gamay ng numero sa mga pigado nga mga students nga siguro nag-apply and iban hopeful pag tigaling kung way na punduan hunta na karon ma'am? Correct, oo. Kasi bisan sa application lang, ramo mo nag-apply na natin online. Gani? So that's why nga hindi tagid subong kung
sila pa ang waiting naton, no? Sa online naton. I see. Damo pang waiting to sa online. I see. So hulaton ta lang guro ma'am no ang the best thing himuon naton kay siling ko basing iban balay magkadto pidara sa office mo iya niya sang DSWD subong trabaho no kag hulaton na lang guro in ang further nga advisory nila ni Ma'am Paset. Siguro mas maayo pa mo na no kay base kun ambal nila mangita sila kuno sang pundo so base sa mga last week of September base ko may ara kita nga mga update na. Okay. Ulat lang. Pero ma'am, after nga mahatag ni sa ila, no, ang pondo, ang cash payout, why na sa mga monitoring ya nga i-check, balaging gamit man for the educational assistance, or basiging ko asang parents, gintong why na iya monitoring? Sa monitoring kay si ila na pagagamiton iya sa mga sinanglanon sa kabataan nila. Gani man. So kabay paggamiton kita ni ha, kay siling ko pasiblang iban bala ko now. Pasibla ko nang iban bala pagkuha nila to instead gamiton sa iswila kabataan la itong itbla sa mga parents nga iban ya do ginakalam kamot ko kauyat ka money. Gani, oo. Pero I guess saron gid na nila kay kalabanan damo man mga kabataan nila na kagang gintagaan ta na amo na sila ang may mga supporting documents that they are in school. Aha. So tagid man na nila guro sa kinanglanon. I see. So sa mga bakulod nun, ma'am, in behalf sa imong office iya kay ti advisory nagpagawa naman ang DSWD nanong panugyan mo sa ila? Sa aton guro nga dire no sa Bacolod kag sa iban pang mga lugar, maulat lang gid kita guro kung anong update from DSWD para nga hindi kita magsala kung anong aton himuon. So sa next Saturday and the next pagid na Saturday, wala na siya may makadto sa SM kay suspended ang aton nga payout for the next week and for the September 24 naton nga schedule. Aha. Wala lang gid ano. Gani. Ma'am, pero sa office mo na, kumusta? Subong na yung mga activities naton sa DSSD dis Bacolod? Subong may payout kita sang aton mga nag-apply for medical and burial assistance naton na sang July pa kag August naton no. So hindi man gitanan pa kay sige pa man process namon. Pero for today we will be giving out 585 kabilog na mga nag-apply sa opisina for medical and burial assistance. May mga text messages man kami nga ginhatag sa ila. So for those siya nga wala nakabaton man sa text, nanay man magpila sa aton renew para nga matawhay lang paghatagay natin. Gani. Pero ato bala ma'am ang nasunugan sa may area sa Villamonte, bali ang ila to yung ang assistance ng city na panagtag naman to sa ila, no? Ang ano kahapon nakahatag kita pagi sa DSWD no pag sa office man ni Senator Bongo. Kapangatag sila kahapon no. Ang IAS ang local government naton unit siguro mas ingigayon nato ni next week. Next week? Ano naton. I see. Sige. On that note, Ma'am Pasita Tero, I know nga busy ginang imong office kada adlaw kay nakalabay ko last time dasing ko ari man nga damo tao gakadto daga pangayo bulig gid yan, no? Oo. Okay kada mo man sa kinanglan sa kapigaduhon subong. Gani man. Anyway, keep up the good work kag keep safe always, ma'am. Salamat gi sa time. Good morning. Thank you, Sir Art, and good morning gid sa tanan. Action Hotline.